Sa panahon nga mahal na ang presyo sang tanan, hambal gani nila, bawal na nga magmasakit. Naglalapas sang nag-abot ang pandemya dala sang COVID-19. Subong nga halos wala na sang inugbakal sang bulong, dapat mangin praktikal kagatagan sang importansya ang alternatibo nga medisina. Pwede nga ikabuhi ang healthy lifestyle o kung magtutok sa ginatawag nga herbal supplementation. May mga tanom sa palibot nga wala kita nakahibalo. Amo nagali ang solusyon sa aton problema. Hi mga puso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Nagasakit ba lang imo ulo? Di ganing imo tiyan o kung nagakurit ikaw, bangod, nagapasakit ka sa imo unto nga nagahunga na. Ang sabat dira, mga tanom nga pwede himuon, bulong-bulong. Bulong-bulong, tanom-tanom, bao perte. This morning mga puso, isa ka modern day albularya ang aton bisita. Si Mama Bells o si Evelyn Bautista. Mama Bells, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. How are you? Hi! Thank you. Good morning, Adrian. Salamat gid sa pag-imbitar nyo sa akon. Ano ninyo ako sa inyong program? Natabuna na ang imong ngalan nga si Evelyn Bautista kag nabayluhan bilang si Mama Bell sa mga nakarainlain nga contest, paintis-intis, kag syempre showcase sa mga tanom diri sa aton nga probinsya nga agari Mama Bell in the first place. I just love to be called Mama Bells. Tungod sa ngalan nga Mama Bells, maski tanan nga tao tigulang pa sang sa akon way nagatawag sa akon ngalan. I lost my identity as Evelyn Bautista. I became Mama Bells for everybody. Ang niece ko, Bilen, Mama Bells, Bilen Bautista. So, nadalagi din nga ngalan. Paano ka kinagsugod man? Paano ka nahilig sa mga tanom kag nga aman pananom ang imo na uyunan? When I was small, my father taught me how to plant. Any seeds that I plant, it grew. Yes. So, do kasadya man nga ang stimulus balahalin sa imo tatay, kayo work hand in hand. He being a farmer, and even at my young age of 7, nagapananom na kami. I even know how to plant rice, I know how to plant sugarcane, and everything that we have, the vegetable that we eat, everything. O ari Mama Bell, nahibaluan ta nga wala kay lang yan nagtiner bilang isa ka manugtanom. You have invested sa imo abilidad bilang isa ka medtech and you've discovered plants nga pwede gali mahimo bulong pinaagi sa inagkalailain nga proseso. Because I am a frustrated doctor. So I made it a way nga daw mangita tabala ideya nga makabulig man ta sa tao. But it helps a lot of people, especially in mga hindi kasarang. Pila bala subong ang bilis ang ointment para sa mga paso, sa mga scars, kamahal. Kang it is also dangerous for the body because it is chemically formed. While this one is natural and it comes from plants. Ari Mama Bell, can you tell us more about tea tree? Ano ni siya? Di ni siya makita. Para sa ano ni? Ang tea tree ni siya, it is an oil distilled from Melaleuca alternifolia. This plant, which is locally called as bottle brush, because ang iyang flowers nga daw brush bala sa botilya. It all started sa pagdala sa akon sang sister ko from the States, 1 bottle of tea tree nga nabakalya. Nga daw, I love the smell of it, and for the mosquito bites and diaper rashes of my children, I use that one. So when I touched and squeezed the leaves of this alternifolia, I found out that it is really tea tree. Upon researching a lot, then I started making my own concoction. Oh, gali. Ari, sorryhan ta naman ang ginatawag bala nga citronella plant. Paano mo ni gin-transform kag ginhimo bilang isa ka mapuslanon nga bulong? Citronella spray. This is our citronella spray. I have the room spray and the spray which I made. You can spray directly to the skin of the children. It will not affect them a lot. And also, I am growing citronella and trying to distill it myself. We have a distilling apparatus, so we can distill citronella. And we have a lot of citronella here. It's just common. And it's good for mosquitoes actually. Mama Bell, anong imo nga beauty secret nga katahom sa imo? Bati namon, ginagamit mo ining Gotu Cola Balm. Ano ni siya man? This Gotu Cola Balm belongs to the parsley family.
It is tasteless and odorless. That's why it's also edible. You can eat it to improve your circulation. But in my case, I don't want to take it internally, so I made this only for the skin. And this, because it contains triterpenes, saponins, it is good for firming the skin. You don't need to go to a derma to have your skin firm. And it is very good for as anti-aging, for burns, for scleroderma, for insect bites. People should understand nga kung kabalo ka lang gali, no? Magtuki-tuki kung ano bala makita mo sa imo palibot o kung environment ba madamo kagid sa mga butang, mga tanom nga mapuslan. Yes. Kay ginhatag gina sang Dios sa aton nga ara lang sa aton palibot. Hindi ka na kinahanglan nga magkadto pa sa butika para lang sa imo nga sakit ulo because we have everything. Katubo lang na eh. But you have to kilala gidya, kilalahon mo gidya na. Hindi ka man magpataka lang kay timayara man iban nga daw toxic. Evelyn Bautista, aka Mama Bell, thank you for being part of our program this morning. Kagkabay pa, hatagan ka pa sang aton, mahal nga makaako sa mas malawig pagid, yakabuhi for you to discover more plants or herbs or whatever nga mga dahon-dahon agod matransform nimo sa mapuslanon nga mga bulong. Barato na, epektibo pa, organic pa, buta nga hindi kita mag-panic. Mama Bell, good morning. Good morning again, Adrian. Nice. Mga puso, dira lang ka mo ha, don't switch channels. Padayon lang ang magtutok mga kapuso. Kay ang kapuso actor ang makaupod na sa Best Talk sa pagbalik sa inyong paborito nga programa ko na aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.